Okay, so mga kabistado lang kita diri sa may area sang Alilaw Public Cemetery sa sining adlaw sang November 1, Fiesta Minatay. Sa aton sining mga kabistado ang aton exact location is Alilaw Public Cemetery mga kabistado. So far makita naton sa karon mapakatawhay ang area, wala pa damo sa tayo nagtagpo sa sining mga pinayon diri sa may area sa Alilaw Public Cemetery mga kabistado. Sa pagpunta ang area karon abot makita naton kung damo na ang nagasulod karon diri sa may patio mga kabistado. So karon makita naton ang area ng Alilaw PPS na pagsigyar sa mga items na nagasulod diri sa may Alilaw Public Cemetery. So sa karon mga tinion tama pagit ka halog no ang area sa Alilaw Municipal Cemetery sa sining mga kabistado. So ay pagyamo sa damo gyud tawo no. Nami di sa ilang area kay ti medyo mataas-taas, so that's why hindi ni siya wala ni siya siguro na ako no. Napiktuhan gid sa nga baha mga kabisado. So man na di sitwasyon na. Maligwa pa kaga matawhay pa sa sininga mation ang area sang Alilaw Public Cemetery mga kabistado. So manami kay may medyo mataas-taas, so that's why hindi ni siya prone gid sa baha mga kabistado ining area sang Alilaw Cemetery. So halog pa as of this time no ang Alilaw Cemetery mga kabistado. Wala pa gid man 5 na sing damo nga nagabisita pero matawhay kaga malimpyo na as of this time mga kabistado ang area sang Alilaw Public Cemetery no. So ari kita di karaw subong. So nagamat-amat pa lang kapasulod ang aton sining mga kauturan nga luyag magbisita sa ila sining himata nga nalubong diri sa Alilaw Public Cemetery mga kabistado. Ma-check tabi kung tagpila ang mga bulak kandila nila diri nga nabaligya diri sa gwa sang Alilaw Cemetery.
Nay, good morning. Sa Radyo Pistado, tagpila ni siya ang kuan bilihas inyo? Tatlo, 100 sir. 200 kada ano, Kada isa. saka ano. So bali tanan ni sila tag 200. Oo. Ang inyong kandila na tagpila ni siya ang inyong nabiligyan. Pag tatlo ba yun sir? Okay, so mga kabistado ang kandila diri bali ang isa na siya ma'am 20 gini, duha ka bilaw. So duha sini tag 20 mga kabistado no. Kagang bulak nga na set diri tag 200 no. So sa mga kauturan naton nga luyag magkanto diri sa Nilaw Public Cemetery may pang display diri nga mga bulak tag 200 ang per stand no. So ano siya karon ang sitwasyon maligwa pa as of this time mga kabistado ang area sa Anilaw Public Cemetery. So far mo na yung sitwasyon diri sa Anilaw Public Cemetery. Direkta na gid lamang diri sa ato namtangan ini si Kabistado Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Pistado.